Ari sa aton nga linya si Madam Monina Golmatico, former migrante, mga ka-action. Ma'am, good morning. Welcome to Action Radio Bacolod. Ni si Action Brian Morden. Hello, good morning, Action Brian. Aha. Salamat sa time na. Ma'am, kumusta? Nay-ara ka ma'am sang communication dito sa Hong Kong sa mga uutod ta nga mga OFWs. Kumusta to sila ihan kung COVID-19 na paghambalan, ma'am? Actually, Action Brian, sang last week, 2 days ago, nakastorya ako sa isa ka OFW dito sa Hong Kong. Aha. Regarding sining pagtaas, bala sang hurricane, ang tawag, hurricane, sa dito sa Hong Kong. Tama ka, high risk sila subong dito. Ang sitwasyon nila dito sa Hong Kong. Ang problema sang aton mga OFW, kay kadamo sa mga kauturan, nga mga OFW sa Hong Kong, nga apektado sang sinasubong no nga virus nga nagsulod dito sa Hong Kong. Kag wala sang facilities o kun hospital nga pwede nila sudlan. Kay tungod na nagtaas sa isa lang kaadlaw almost 7,000 I think. Grabe. Ang positive. So ang problema dito sa kauturan nga OFW, hindi sila kasulod sa hospital. Hindi man sila kasulod sa balay sa ila amo. Once nga mag-positive sila or may sign sila sa COVID, may symptoms sila, automatically sila sa ila amo nga magpa-admit or magpa-konsulta. So, pag nagwa ka sa balay ng amo mo, hindi ka nakabalik sulod. Dala ka na malita mo? Bahala ka kung diin ka matulog. Okay. Kung diin ka facilities abi nga. So katabo, ang iban ara lang sa sa park nagatulog. Tungod nga wala sang dangpan ang aton mga kauturan nga mga OFW. Ang problema pa, may ara man nga wala sila ginapadi-off. Sa adlaw sang ila di-off, tungod nga ginapalikaw sila sang tama nga pagtaas sang COVID dito sa Hong Kong subong. So katabo, hindi sila nagadi-off, pero wala sila sang libre nga pagkaon sa sulod sa balay sang ila amo. Ay, nga naman. Gakagutman sila. Tidiin lang sila sulod kwarto nila. Sila nga nagatrabaho sa sulod sang balay sang ila amo. Ay, nga sitwasyon. Doon ka sapat man na sa pagtratar nila sa itong mga OFWs. Amo na gani Action Brian, no? Nang magkanabatian naton sang Sunday ata, nag-press con ang mga OFW migrante dito sa Hong Kong. Agod ipanawagan ang pagtamod sa atong gobyerno sa kauturan nga mga OFW sa Hong Kong. Kay although nga may mga kauturan nga araya sa maayo nga sitwasyon, that's why sila ang nag-facilitate, sila ang naghahatag pagkaon sa mga pariyo nila nga mga OFW nga wala dangpan nga ara lang sa isa ka lugar nga hindi sila makasulod sa balay sang ila amo. Okay, may mga amo pagid man niya Ma'am Monina, ma'am nga maayo gid batasan mo. May ara pa man, may nagipabilin pagid man nga maayo ang pagtrato nila sa ila mga worker. Pero ang kakatabo subong tungod mismo ang amo man naga-aware man nga malatnan man sila sang sining virus nga nagsulod subong sa Hong Kong. So kung makagwa ka sa ila balay, hindi ka nakabalik. Kung ara ka sa ila sulod balay, hindi ka kagwa. Inang mga amo nga nagahalong sa ila kaugalingon, maintindihan ta gid na. Bisan sino naman lang, pero as to the point nga pabayaan mo na lang sila, sobra naman na. Hindi na. Dapat, kung sa adlaw sang di-off niya, pahuwaya gid na niya. So, katabo, wala siya nag-di-off, wala ginapakaon, ginpatrabaho pa. Importante, safe ang positive, hindi siya positive. Pero ini ma'am, ang ara sa Gwa Subong, may mga nagabat siya gid man sang malignant or inang aming severe nga situation, ma'am? May ara gid man? May ara gid man sa nastoryata nga migrante Hong Kong, no. Kaya hindi magid na yan naton malikawan, especially kung galain na matiyag mo nga daw ka magpa-doktor ka kag wala ka sang proper medication sa imo lawas. Kaya tendency gid man nga maglalai mo balatian. Okay. So ma'am, ano nga mga agencies ang gobyerno didto dapat nga magasapupo na sa ila? May mga consulate kita didto, may ano na lang ang sitwasyon? Actually, Action ba yan? Automatic na dapat nga ang consulate kag ang embahada natin dito sa Hong Kong magatamod sa mga rights and welfare sa aton mga OFW. Yes. Kay
kung nagalantaw sila sa subong nga sitwasyon, dapat nagamonitor sila day to day ano ang kaimtangan sa mga OFW naton. Kabalo man sila nga ang OFW amo ni siya ang dako nga naga-deliver sang financial support, no? Yes. Ang aton ekonomiya diri sa Pusod Pilipinas. So dapat hatagan Manila sang balor ang aton mga kauturan nga mga OFW. That's why kita yan, especially ang migrante, panawagan din ang sang sa aton gobyerno nga hindi lang simple nga palakton ta or ano ta nga aton mga kauturan ng OFW, dapat hatagan taman sang nang ipabatsyag taman bilang isa ka gobyerno, ipabatsyag taman ang aton pagkabalaka sa aton mga OFW. So tawo na sila mo. So ato na istorya mo, nagligad nga adlaw, wala gidi sila nasa pupo sa aton gobyerno Pilipinas dito sa Hong Kong. Anong sitwasyon Actually, nila? ang nastorya ko na, isa na saya, nadibinasan na saya nga may iyamo. Wala na saya problema, kahit di man siya, hindi, sa symptomatic, okay man niya. Pero sa previously, naglain man niya pamatsyag, pero at least, atipan siya sa iyamo. So siya, isa na sa migrante, Hong Kong. So nagsaliata tungod nakita tabla Action Brian, no, ang mga post dito sa Facebook nga amo na ni subong ka-high-risk ang kaimtangan sa mga anong kung subong ara kita sa mga high-risk. Ang pagintindi ko, ang consulate nagabulig na gidman, ang embahada dito nagabulig pagidman, pero kadamo pagyapon sa nagareklamo, ang malain lang diri si Juan Bala, Secretary, Dole Secretary nga si Juan Silvestre Bello. Okay, nagahambal nga wala inasang kamatuuran. Ti ang mga videos kag mga panugiron sa mga victims subong sa COVID-19 dito hindi pa enough sa ilang paglantaw na ano na nila. Actually, action na dyan, tuod din na iya, ang kaintangan subong sa Hong Kong. Kaya ako especially pag nakita ko sa Facebook, automatic nag-coordinate ko kag pamangkot ko ya sa taga Hong Kong kung how true ang amoni nga mga post sa Facebook. Nya nag-justify gid siya kag naghambal siya nga may press con sila gani migrante Hong Kong. Agod ipanawagan sa gobyerno nga tamdon man ang kaintangan sa mga OFW naton dito sa Hong Kong. So sa inyo nga hanay, ma'am, like sa migrante, abi, anong mga tikang man nga ginahimo subong, ma'am, sa grupo nyo? Amo na, isa na sang ginimo sang migrante Hong Kong, nag-press con sila. Agod nga mabatian sang embahada Hong Kong ng aton man gobyerno diri sa Pilipinas, nga amo na naka-high risk ang kaimtangan sa Hong Kong subong. So wala, vulnerable nga apektado ang aton mga worker nga mga Pilipino dito. Kag bangod nga wala ka dito pamilya, kag wala kaya sang especially ka makatupa ka sa isa ka amo nga wala concern sa imo. Palakton ka lang, pakadtuon ka sa ospital, tapos pag-abot mo dito wala nasang available nga facilities or hindi ka matagaan pagtamod. So ang magwa ara ka lang sa isa ka higad nga hindi ka na kabalik sa imo amo. Magutman ka, malala lang imo balatian. So wala so wala ma'am yang sang case i-file diri sa mga amo nga amo ni ginahimo na sa OFW. Anong dapat himuon sa Pilipinas? Actually, ang ginhimo na sang migrante Hong Kong, gina-address na nila sa embahada mo. Sa embassy. So, ang kuan gid man na dapat ang makahatag bala ng pagtamod o kung warning sa mga amo sa mga OFW kung ang aton gobyerno. No? Paano sa ang gobyerno itutukan kag atagan panawagan atensyon ang mga amo sang aton mga worker agod nga inang gakalatabo subong nga gina-discriminate ang aton mga workers ang ila amo hatagan man sa dako nga importansya agod hindi na maglala ang sitwasyon nila didto. Ang ako gani nga suggestion kung mabatian nila basi pwede tatuya ka rinta ang Pilipinas sang pila ka mga rooms lang anay for a while nga maistaran. Facilities. Dapat yun man Action Brian. Is open na mo sa subong for almost 2 years na. Laga na 3 years ang COVID.
So aware na ang atong gobyerno nga anytime may nagasulod nga virus Yeah. sa diin man siya nga pungsod nga dapat may isa ka facilities nga kung in kaso May ang masapupo. ato nga worker safety nga may butangan kita agud matagaan sila ya sa pag-atipan bala rights and welfare na sang aton mga kauturan nga OFW. Damo ta di mga nurse nga ginapadala sa abroad, padala man ta to bisan pulo ka mga nurses, abi sweldohan ta sila kon pilang sweldo to sa Hong Kong, ha? Pwede Kaya managani ang kaimtangan sa mga kauturan tanga mga nurses ko na notice mga action bayan sa nasyonal massive ang pag resign sa aton mga nurses tungod sang wala man sufficiente nga subsidy alin sa gobyerno, sweldo, hazard pay nga halos hindi man matag sa gobyerno sa aton mga kauturan nga mga nurses. Aha. Anyways, So, yes, go ahead, ma'am. So siguro wala man na nila nadabutan ang aton pamintaran pareha sa imo gin-suggest bago lang nga mapadala ta dito sa mga nurses doktor para agud tamdon ang kaimtangan sa mga worker naton nga OFW dito sa Hong Kong. Ano ya ang liability diri ma'am Monina, ma'am sang makwan agency nga dira nag-apply ining mga OFW naton why na nisla labot? Actually, as long nga ang worker naton ara nagatrabaho sa amo, pag wala pa natapos, pag wala pa siya kabalik diri sa Pilipinas, may liability gina iyang agency. Kaya ara niya dapat man mo sa polisiya nga ang agency ginamonitorya man ang kaimtangan sang worker nga iya gina-recruit. Kung kabala kamusta na ang kaimtangan, ara man siya sa mayo or malain nga sitwasyon. Galing yun kaysa may mga agency yang once ara sa ital-ital kabuhi sang ilagin padala to o hindi na ma-contact number nila. Speaking of agency, action na Brian, no? Last week lang may nagpalapit man sa aton nga kauturan nga OFW sa from Kuwait. Nga overstaying na siya dito sa Kuwait kay tungod maintindihan ta tungod sa COVID gina-extend ang iya contract pero nakadabot na sa point nga may ticket na ang isa ka worker dapat February 17 nakapauli na ginfilean sa kaso sa iya amo kay suno sa iya amo kuno nadakpan siya nga may lalaki sa iya kwarto nagdugay almost 1 year nagapakituoy ang worker nga mapauli tapos sa adlaw sang iya inog flight ano pa siya sa iya amo na nga sitwasyon nga mismo ang banay di gani ang nagkuha ticket kay suno sa iya amo kung may kwarta ka mo kuha lang mo ticket kay refanan ko lang so nag-initiate ang pamilya nga magkuha ticket ang natabo gindala siya sa pulis kay kuno amo na nakpa niya kuno nga may lalaki sa sulod sang kwarto. Nga kasuhan mo gito may ko ng lalaki to nga upod ya bana mo. Iya man iya pangabuhi, di ba? Nagsusulod sa kay kwarto sang puluyan. Oo, kay polisiya kabay sa South ang Middle East nga muna. Doka illegal pero, entry, kalayo katama sang ilang akusasyon. So, gambal niya ang agency nga wala na sila pakialam. Wala paano nga wala ka pakialam kay since nga gin-recruit mo. Ato pa to siya until now wala pa siya kapauli. So may liability ka pa ya. Correct gina. Anyways, ma'am, salamat gid sa imo sa nga serbisyo this morning kadamo sa naga-monitor kaya naka-intindi sa situation karon dito sa Hong Kong. Manawag kami galing sang madamo pang information from you, ma'am. God bless. Good morning, ma'am. Sige, madamo man salamat Action Brian no sa imo nga pag-invite sa ako na good nga makahatag sang juta nga information regarding sa mga kauturan ta dito nga ato dito sa Hong Kong. Salamat, ma'am. Action Hotline. Madam Monina